Ginklaro sang Malacanang nga nakadepende na sa Ombudsman ang pag-authenticate sang mga ginabansagan nga Cabral Files. Sa baylong nga Cabral Files, gintawag maninini Castro nga Leviste Files. Ini ang sabat ni Castro sang gin-implicate ni Batangas Representative Leandro Leviste ang Office of the President bilang supposed proponent sang 8 billion pesos nga balor sa proyekto sang Department of Public Works and Highways kung DPWH. Ini nga mga files ang ginaaligaan nga nakuha sa opisina ni former DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral nga nagtaliwanan sang Disyembre 2025. Matapos ginaaligaan nga nahulog sa pila sa Benguet, diri makita ang ginaaligaan nga budget insertions nga naangon sa mga opisyal kag ginapahayag nga na-link man sa korupsyon. Suno pa kay Castro, madamo sang bersona nagalibot subong nga wala nagasanto. Ang iba na may nakasulat nga annotations kag nagalaki pa sang pangalan sa mga miyembro sang gabinete. May iban man nga bersyon suno sa iya nga wala sang nakasulat. Samtang wala sang solid nga ebidensya suno sa iya, magapabilin ini bilang mga espekulasyon lamang. Matandaan nga lakip sa aligasyon ni Leviste among ang 75 DPWH projects nga may combined budget nga 8 billion pesos ang natag nga may OPES/SAP bilang proponent. Ang ESSAP nagkakahulugan sa Executive Secretary, Special Assistant to the President.